Masobra 200 ka mga locally stranded individuals sa may Tabuelan, Cebu nga halos isa na kasimana nga nagatinir sa puerto nakabalik na sa probinsya sa Negros Occidental. Ining balita ang aton gintutuka. Gutom, nagapasingit nga tiyempo. Kagkahangawa sa ila kahimtangan ang ginapaligban sang masobra 200 ka mga locally stranded migrantes sa Tabuelan Port sa Cebu. Bangod sa travel ban, wala ang mga inigin pahanugutan nga makatabok sa probinsya. Sa kuwasang taga-Calatrava nga si Sean Libradilla, makitang sitwasyon sa mga LSI nga wala sang disente nga matulugan. Iba mga ilang araw na, iba isang linggo na. Dahil unti-unti nauubusan na rin ng mga panggastos dito, pangkain. Nagingagaw kami katubi kay parang makasakay kami. Gani, nagmando provincial government nga sugaton mga LSI kag nag-abot na kahapon ang 217 ka mga LSI gikan Tabuelan Port sa Escalante Port. Upon arrival, all the LSIs will be transported from the port to the Escalante Coliseum. So dira sila kuhaan swab sample. Padayon nga makigangot pa ang Kapitolyo sa LGU sa Tabuelan sa iban pa nga migrantes sa lugar nga wala makasakay sa rescue trip. Kaya ginpangunahan sa Philippine Coast Guard humalin sang hapon tubtob gab kahapon. Samtang, 4 ka mga persona gikan Balaban, Cebu ang na-intercept matapos illegal nga nagsulod sa banwa sa Calatrava sakay sa motorbangka. Gilayon silang i-turn over sa Municipal Health Office kag gindala sa quarantine facilities ang banwa. Upod, kay Reynald Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.